Mga kapuso, pagdakop, pagkapon, kag pagbakuna sa mga layaw nga ido, ginduso sang Animal Group Advocates sa Iloilo City. Si Kim Salinas nakatutok. Nagadamo kag wala nagabuhin ang mga layaw nga ido sa dalanon sa syudad sang Iloilo. Ini ang obserbasyon sa pila ka rescue group kag animal advocates sa syudad sang Iloilo rason sang ilapagduso sang TNVR o Trap, Neuter, Vaccinate, Return. Ginapanawagan sa pila ka grupo sa Iloilo City Veterinarian Office sa paghimo sa ibisan sa pampubliko nga lugar. Magdamo sa mga tradog, ladong di ikaya ko sa mga rescuer sa Pagdakop City. Pero may maraming mga report nga rescue, balapit para magdanagan na ng mga stray. Namin, hindi ang kapuno na lang din. Apang sunod sa Office of the City Veterinarian sang syudad, mahimo lang ini sa closed communities, kaangay sa mga bulutuan kag subdivision. Sunod sa isa ka personnel sang Iloilo City Veterinary Office, magasto ang TNVR. Ginaduso sini ang mandatory microchipping o kon pagparehistro sa mga hinuptanan. Sa estimate sini, sa sulod sa 5 ka tuig nga pagpatuman, mahimo magasto ang LGU sa malapit 39 milyones pesos sa TNVR. Sa microchipping, magagasto lang ini sang masobra 12 milyones pesos. Mapabakod man sang microchipping ang accountability kon sa labton sa mga tagiya sang ido. According to Republic Act 9482, ang Anti-Rabies Act of 1997, may mandate ang LGU, specifically ang CTV, to capture ng 3 months, i-remove from public spaces, while ang TNVR is i-release mo. Yara na ang microchipping sa Animal Welfare Ordinance ng Iloilo City. Apang wala pa ini na implementar o umpisa nga napasar ang ordinansa sang nagligid nga tuig, bangod wala pa sang pondo. Wala pa kita database talaga yung central na gasalig ba kita nga from the Bureau of Animal Industry to provide itong database nga na nagpromisa man ang Bureau of Animal Industry. Apisar may disbentaha ang TNVR, ginalantaw ini sa gihapon ni ambulensya nga isa sa pamaagi sa pagsolbar sang problema sang layaw nga ido. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.